press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam, Lasay 56, Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, diri kita na sa lakat sang panahon. Na-check naton kay do may aras ang LPA, ano? Para si platana naman ang aton sini nga pag-asa diri sa Pungsod, Pilipinas. Ano ba lang sitwasyon sini, no? In fact, this afternoon nakabulubatsyag kita sang maulanon nga paniempo diri sa syudad sa Bacolod, and I don't know dira sa inyo sininamtangan sa norte kag sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Sige, alang-alang sila, no? Sa sinimat tiniyon ang aton sining Provincial Disaster Management Program Division. It's okay lang action na ara siya sa aton galinya. I'm sorry, ara sa aton galinya galiyo. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sir Gan, may gabi, pasensya gid. Tinanong wala man. ang akon pagintindi sa amo no alang-alang gali kay gani gali ya. Are. Sige. Okay, mayong gabi sa aton mga listeners, no? Yes, sir. Sa inyo nda mayong gabi. Salamat, sir. Ari hatag naton lakas sang aton tiyempo sini nga gabi. Pizza 5 kita karon. Wow, Fiesta Negros. 5 de Nobyembre, no? Tuig 2020-21, no? Ang low pressure area amat siya nagapalayo. Bumayo. Kagapon ari ni sa Capiz Rojas mo. Karon ara 165 kilometros ang kalayon nabagat na nasidlangan south-southwest ang Coron, Palawan. Ma-dissipate na lang siya. 10.5 degrees north and 20.7 degrees is ang actual yung location sa aton coordinates grid. So ang dalaya sini mo ni magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguog sa lugar sa Mimaropa kag diri sa aton sa Western Visayas. No? Karon ang Mindanao yang Calabarzon, Kabikulan, sa iban nga bahin sa Kabisayan. Maayo ang ilang tiyempo, may pag-uum-guum lang ang kahawaan, may dala lang ini naligwin man nga mga pagulan o kung pagpanago nga tugay ni isang ilang localized thunderstorms. Dason ang hangin amihan ang mugapon ng dominante nga weather system sa nagaapekto dito na aminhan kag sentral sang Luzon, partikular sa Metro Manila. Kag sa iban man nga bahin sang Luzon nga pareha sila may pag-uum-guum man ang kahawaan na sa nga magalumon ang kalangitan. May ilulot lang ini siya naligwin nga mga pagulan. Ang diri sa aton sa Western Seaboard sa Kabisayan, partikular ang Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy isang hangin maghalin na sidlangan pa kadto namin na sidlangan east to northeast nga direksyon. Kag kalmado pa nga aton baybayon, wala kita gale warning advisory nagapabilin nga aras sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may tapos ini siya punto 6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Karon alas 11:08 ang taob naton 1.8 baw dalom ba? Dason ang hunas alas 6:01 sa aga. Okay. 0.0. Ate may isa rason nga dalom kay lapad-lapad man gali ang hunas 0.0 metro.
alas 5:19 nagtunod siya ring adlaw kag magabutlak ini siya. Alas 5:36 buwas sa aga. Ari kita 26 hasta 32 degrees Celsius o kon 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Okay. Sa Pizza 4 ang aton nga weather outlook sa pag-asa at sa Pizza 10 na siya. Sumugod naman Pizza 11 hasta sa Pizza 17. Bantayan lang naton daw may mga series o mga low pressure na forma managsulod sa aton. Pero daw nakita ko to daw 10-11 masaputi sa ulan gid. Uy. Balantayan maning Southern, baaha ni. Southern Visayas area. Southern. Daw nakita ko na layo pa man lang taon ta base variable pa man ang changes sa gihapon. Kabay pa. Oo, are. Baw, nagdamo ang tayog ni Bulkan kanlaon ba? No. 27. 27. Oo, 27 na. Hindi makita ang iyang guab kay natakpan, takloban sang panganod. May gamay lang siya nga pagubag, slightly inflated sa iyang abaga, sa iyang ground formation. 215 tonelada sang asupre o sulfur dioxide ang iyagin buga sa takos ang aton nga volcanology sining Pizza 1 lang sang Nobyembre. Balik mo ng pabiso sa DOST Works in collaboration sa aton hindi pa masudlan ng 4 kilometer permanent danger zone kaya sa gapon sa alert level 1. Okay, earthquake information nagtay og aksyon bray daw alauna 15 kagapon sang ugto kawayan galing ni pero daw layo naman siya daw hindi na siya upod sa aton 24-hour observation ari ang Sipalay alas 11:29 kagabi 2.5 ang magnitude pero unfelt siya 12 kilometers ang depth of focus 33 kilometers north of Sipalay City. Ginsonda naman siya alas 2:52 kaginas ang kagahon. 2.2 ang magnitude, unfelt Japon, 15 kilometers ang deep of focus padalong, 8 kilometers north of Sipalay City sa gihapon. So mga aftershocks na lang niya. Ari pa, nagsabat ang hinubaan alas 5:48 kaginas ang aga. 2.3 15 kilometers ang dalom o kundi po focus 12 kilometers east of Hinubaan, Negros Occidental. So, duwa ka Sipalay, isa ka Hinubaan. Muna, aton nga pagbulubantay sa aton isla, Negros Occidental kag Negros Oriental. So, muna, nakat sa aton timpo kay Bulkan kanaon kag earthquake information sa aton monitoring and alert warning system. Ma-manage lang ang amo sa nga sitwasyon, Sir Gan. Sir Gan, salamat. Good morning. Good evening. Thank you, sir. Yes, sir. La City 4 Action Radio Philippine Standard Time di sa mga utod tada nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 4 na subong nga adlaw. Ari na kita sa Biyernes, Nobyembre 5, 2021. Aksyon Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 50 dias ang nabilin kag Paskwang Pasko na. Samtang 57 dias naman lang ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi. Amo ang tuig 2022, mga kakson. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account, mga kaksyon. Aton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, tov-tov la sa 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line.
Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton siring nga pagpangalagad? Sumo nga adlaw mga kaaksyon, signifikante ini nga adlaw for Bacolod kag Negros Occidental sa pagsaulog naton sang ika-123 na katuig mga kaaksyon sang kahiluwayan sang Negros kag Bacolod batok iya sa mga dumulong nga luyag magsakop kuntani diri sa aton. Action firing line. Ang mga persona nga behind siniti, congratulations sa ila kag dapat naton sila saluduhan sa pag-into nila sa mga dumuluong paagi sa paghimo sang amakan nga kanyon sa bago kag silay kun nga ang nakuha naton ang kadalagan. Action firing line. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon diri sa Negros Occidental, madamduman nyo tong enkwentro sa banwa sang Moises Padilla sa nagligad nga Martes sang hapon. May mga nagkala-displaced dito nga mga families, about 800 individuals mga kaaksyon ang sa gihapon nagapabilin sa tagsa-tagsa ka mga evacuation center matapos nga padayon pa ang clearing operation nga ginabuhat karon sang Philippine Army sa lugar sang insidente. Action firing line. Ang kaluluoy didto mga kaaksyon ang mga kasapatan sining mga pamilya nga ini nga nagkalabilin wala nila maguyod mga karbaw kag baka, ang ilang sining nga mga ido kag mga kanding lakip na ang baboy kag mga manok mga kaaksyon. Action firing line. Ang mga karbaw nga tuto sa lati ti kun mainitan tudo ba o basi magkalamatay ini no kay ti kinahanglan sang karbaw taya nga maglas 9 sang ulo adlaw patugbon mo gid ni iya no kag ilawig mo naman pagkahapon mga alas 3 ang hapon ti kun tiner ni sa karon sa kainitan na basi magkalamusdok ning karbaw to. Action firing line. May lang yung mga baka kay bisan pabayaan mo ng baka na makasarang na sila sang init dira ano kag ang mga kanding gito ba o puryagaba anong sitwasyon sa mga baboy to no kag mga manok nabuburan to sila. Action firing line. Amo ni siya ang epekto no sa sining wala untat nga giyera sang ginakabig terorista nga NPA kag trupa sang gobyerno. Ang epekto amo yang palangabuhian sang mga ultimong sibilyan. Action firing line. Mutani magtalalapos na ni no magululuntat na ni kag way nablas ang gamopas palibot naton titlan tawa ni Blo ang wala kalabot-labot ara subong nagaantos nga nagatililipon sa evacuation center nga ginadulungan lang pagkaon karon sang LGU dira sang Moises Padilla kay hindi pa sila pagpapulion sang otoridad kung hindi masigurado nga clear ng area dito sang trupa sining Philippine Army mga kaaksyon. Action firing line. Dugangan ta na karon samtang ang iban nga balita makaaksyon kumadumduman nyo atong isa ka may diferensya sa huna-huna nga pinanglabo niya ang iya sining duha ka utod sa banwa sa konsyudad sang Kabankalan. Wala to siya ginkasuhan, of course ti pamilya and ay ni lang may ara pa sa ginahuna, may diferensya sa panghuna-huna. So ginhimo sang pamilya ginkuha ini pero ti ipabulong mga kaaksyon kag binabantayan subong no ginbutangan sang kaugalingon nga balay-balay para hindi makalakat ka makapalagyo kag makahimo sang iban pagid nga kalakasan. Action firing line. Kabudlay kon ikaw may ara sang ginasuprer nga balatian sa kuano sa utok no mga gahibo sa mga indi amo no depresyon, stress ikaw kung isa may mga problema ka nga ginapadalman mo gid no sang matudtuod pagkatapos ang epekto sini ang pagguba sang una-una mo nga ang pinaka ending point sini amo ang paghimo sang kalakasan. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa probinsya ay kay na may bisita tadigali no may bisita kay na ang probinsya sang Negros Occidental. Wala sang liwan ang Vice Presidente nga si Madam Leynero Brido. Action firing line. Ang iya nga upod amo si Senador Kiko Pangilinan kag iban pa nga mga ara sa slate niya no galing kay kung isa do makahambal man tani sa ilan nga mayo lang magbisita di kung lapit na ang eleksyon. Action firing line. Ini sila mga kaaksyon ini nga mga tawo daw pwede ginato ni sila pang tumbuyon action El Rey no. Action firing line. Tete, binuto naton, binuto nyo da, ambot, way mo ko kabalo kung ginbuto ko ni Isla, doon nalipat naman ko, 2016 pa to, way ko kabalo kung binuto ko ni Isla,
Tapos sang eleksyon, duway nagninihay kag nihoy. Action firing line. Subong sako ng libot niya amo ni mga tawo nga nami gidya pang tumbuyon, no? Mga wala sang huya kag ulaw. Kay subong nagkikita ng mga nawong nila ho, kag magpakita-kita naman nga ho ari kami nigalibot. Oy, dakop na kamo ni Rocket ang plano nyo, mga panya na naman kamo. Action firing line. Pero sa pagkatapos ang eleksyon, 5 years, daw ay gid makita ang alimpuduhan ni Vice President Leni Robredo des Negros Occidental. Action firing line. Lasbi na gid si Kiko Pangilinan, no wagi ko kita sang nawong na di nga na sana all. Action firing line. Si sana all ni sa subong ang bansag siya. Sana all may pinggan sa lamisa, sana all in suspurya gaba nagano ko des Negros. Pagbalalik na lang kamo to anay sa inyo tulugar guro. Action firing line. Tapos kabati ko naguluhatag tunga sa milyon medical assistance ato para sa Teresita daho subong lang sa pagkadugay na sang pagpungko nyo da subong lang kamo kadumdom. Action firing line. Lawag-lawag na nakon pero prangkang istorya nga panumbuyon ta kamo ya. Nga panumbuyon ta kamo kay kami nagbululuto sa inyo no? Nagbupululong ko kamo da pagkatapos dog dinalok pa kamo sa kwartang hindi man na iyo yang inyo iya man ka gobyerno. Action firing line. Pero si Vice President Leni Robredo daw ay ni siya pundong ginauyatan subong no sa gobyerno kay nga way sa gintagaan poder sang presidente ni Presidente Rodrigo Duterte nga makauyat sang bisan ano lang nga posisyon sa kunano nga departamento gintagaan ni sa nagligad ging kakasman hindi giguro trusted black. Action firing line. Di subong dumayong kuan niya, dumayong lagaw-lagaw ya. Ang nakakadto ko si Vice President Leni Robredo sinubaan, naghatag sila makina pang kabuhayan, manumboy gid. Pang tumbuyon ko niya, pang tumbuyon 40 ni sa pagkajutay nga bulig ang ginahimo nila. Action firing line. Pang tumbuyon tani sila kay nga nga hindi ta pagtumboy sa ila. Talagsas mlaka makit-ani sila ka magpadala di ka project di sa aton. Action firing line. Kung ikaw hindi kay magtumboy, dati mo na, respetuhon mo yung ginambal, kundi kay ako na. Bisan sinolan na, nga mga alkalde, vice mayor, konsihal, siyo pa na, gobernador, vice-gobernador, board member, pero kung katrabaho man na sila nga mapiktuhan kay mo man, Action firing line. bisan pang tumboyon ta kamo da kon way malang kon gatrabaho man lang kamo ti dapat di lang kamo mapiktuhan pero kon gakaapiktuhan ka meaning allows performance ka. Mega react yun. Tapos may mga politiko pa daw kisa nga makapatindo ganihaw bomba mambal dayon nga ako ni anong ako ni dinay mo ya kwarta amo na ara kalandayagin pupapungko kalanda para magbanihar sila. Ang balgorogin padihot ko ni ang inyong kwarta para patindog proyekto. Amo ni yang husto nga linyada di kay balon akon ini proyekto. Tumbuyon ta kay mo ya. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, si Governor Lacson, ari sako libot yan niya. Ariya pagpungko niya way na ni untat nga sagi ka panagtag proyekto sa probinsya. Action firing line. Si Governor Lacson hindi pabor nga ang mga LGU papanaugan sang show cause order mga kaksyon kung hindi makahatag sang mga datas kag mga reports sang vaccination program nila dira mga kaksyon. Action firing line. Siya hindi kuya pabora nga ayhan abihi baluon tanay karon ang duga nga detalye. Pero tiyambal sa DILG, kung way ka mo nag-perform da maayo, way ka mo garihatag report kada adlaw, timiara gani isang 10 milyon nga ginapangita nila subong kundi gapanghatag bakuna audited niya mo. Accounted na tanan-tanan pagkatapos ang balido ka kulang haw. Do ka kulang do way pa ni na bakuna ang 10 milyon nga ini. Igo mo rahon 30% sa mga LGUs mga kaksyon consistent nga wala naghatag sang report everyday. Action firing line. Amo na nga nakapapanaog sila sang information o kapagwa sila sa information angot sini mga kaksyon because nga tinakita nila nga iban nga mga LGUs daw wala lang labot sa vaccination program. Action firing line. Ang iban nga balita diri sa Bacolod ginatun-an karon or ginahulat ang guidelines from DOH agod magpatigayon sang booster shots diri sa Bacolod mga kaksyon sa mga medical frontliners naton. Action firing line.
Ang Bacolod subong ara pa lang sa 41% kon basihan ta ang target nga porsyento agod maglabot ng herd immunity sa vaccination ta diri medyo layo-layo pa siya, no? Malayo-layo pa siya pero nagabira-bira man ang Bacolod no. Action firing line. Ang pinakamaayo nga ehemplong Iloilo, imagine mo ng Iloilo subong niya 84% na gani mo. I mean naglambot na nila ang 80%, more than 100% na gid, no? Ang ila sininalabot nga tuyo bakunahan sa Iloilo. Rason nga gindula na ang curfew nila umpisa subong adlaw, ang face shield nila optional na lang. Mga kaksyon, Action firing line. kag sa Iloilo, dito man sa Panay area mga kaksyon, may ara na tuya sa mga buluthuan nga mag-aumpisa na sang face-to-face classes mga kaksyon. Action firing line. Sige, balikan tani karon kag i-check ta karon ang Bacolod City Water District. Ano bala ang tika nga himuon sang aton sini nga mga board of directors matapos magpapanaog sang civil service o kon resolution ang Civil Service Commission mga kaksyon nga inang ginatawag naton nga pabalikon sa pwesto ining nasambit nga mga empleyado. Action firing line. Ang bansang isa diyaw balya si Steph John Atilos Gustilo. Daw permigid ko ga pamati si Imuak Sumbray subong daw madulaan mantagana sa imo ba? Damo man na nabuligan si VP ga pabalo kagid kung ano kulor nga ginasuportahan mo. Pagusto lang ko di istorya kay akon ba ni. Post ka man da sa imo kay basahon ta lang. Action firing line. Kag klarohon ta lang, Steve John, why ko yung may gina-kulor-kulor kung ano, kolorinot niyang ako ng husto-husto lang. Action firing line. Ang husto-husto lang. Di ko napiktuhan kada, ati, Ariyo, hambal gani ni Dads Aberia. Good evening, Exxon Brian. Correct kagid. O, duwa na kami. Salamat gid, may kakampi na ako, ano? Correct kagid, Exxon Brian. Wala man kita ginasapak ni VP kag Kiko matching sana all. Tapos subong ari di sila sinabad obra nila. Action firing line. Ang gusto niya ni Steph John, alangan ko na karon ang balon di si BBM mo. Kay way pa man ko kakita kon maano na di siya dis Bacolod kag Negros. Pakitaon ta ka si Bato de la Rosa mapapili presidente. Abi ikaw anong gusto mo mabatian halin sa akon kay Bato de la Rosa? Si Bato de la Rosa kada sesyon gayuhom-yuhom lang. Kag pagkatapos ang sesyon hambal ya ha. Ang saya-saya pa ganito palagi. Naka-online lang tayo. Action firing line. Batian mo? Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao, alangan ihambal ko di nga way sa binuligan kay mismo diri sa Bacolod ginpalinya yang mga tao di panghatag tag 1,000. Anong gusto hibaloon mo, Steph John? Kay Manny Pacquiao. Way kakabalo nga sa iban nga pungsod, may lugar sa iban nga pungsod nga nagpatindog sang pamalay si Manny Pacquiao sa mga pigado. Action firing line. Basta may kabalo. Sino pagid? Isko Moreno. Sumikat lang si Isko sa social media bangod sa iya panghawan to sa Metro Manila. Nagpapili na presidente. Action firing line. Abi ikaw may ara ka na nahibaluan sa ila. Vice President Leni Robredo. Ano bing nabuligan niya gid abi? May ara ka na ihambal. Ikumpara mo, hambalon ta ka, si BP Robredo wala sang ginauyatan nga departamento. Paano sabi makabuli gid? Maayo, amo na pamangkot ko sa imo. Lipay kita kay may ara sa ginhatag 500,000 subong dis Negros pero hindi pa ni subong ginpangako ya. Action firing line. Ang point lang naton dire nga ang subong lang ni sa nagbululutwa. Imbes nga naka-file na si OC kag ari na di sa listahan sa pagka-presidente. Amo na ning pinakita la si Kiko mo kakadto na de. Abisabda ko be. Action firing line. Diin ang litrato mo nga si Kiko kadto dis Negros Occidental sa way pang eleksyon, may ara. Amilihog ko bipakita sa kon la City 20. Action firing line. Ari nga portion no sa mga balita lokal. Ginadulong sa aton sang Zanton
Ari, lantaw ba mga komento sa live ta? Joseph, ano tawag sila gani? Anong ngalan niya ni? Si John, dito si Jeff John. Kay puro gaugtas kay Lineo. So nagligan, way kagurong bati sa ako, nay. Nga ginhawa ko na gani nga puro palangga kay Lini, kay ginasinggitan siya nga lugaw, BBM kami, in fronto, aksyon niya, El Rey, in your face ya. Oo, pag panaog ya, or pagwa isa-isa kahulot, ang gasinggitan nga bayi, lugaw. Lingko, grabe naman ng ila, sobra-sobra naman eh. BBM kami. Hindi na yung Brian Morden ha, Bongbong Marcos na. Action firing line. Ti, ato gani, ang simpatiya ko, lingko do sobra naman ni katama, nga amhon gini sa tubang ni Inday Lini Robredo man, no? Damo na bla. Tapos may ara pag ito nga ang iya sining nga salakyan nga nagaprada, ginbutangan ni Action El Rey ka music iya. Kantahan ta ka Jeff Jan ko nanong music. Hindi kita malilimutan. Do dinulog na si Linis katapusan nga palahuwayan. Action firing line. Oh, tipurte ganing pangapin ko to kay Lenny. Lang ko sobra naman ng ila. Kung hindi ka mo magbuto kay Lenny, hindi na ka mo magbuto. Hindi kay butangan nyo da sang ambahano niya nga pangpatay. Ay, hindi man na generally nga pangpatay. Pero pirmi mo na mabatian kung ginadulong ng tao sa palahuayan, di ba Action El Rey? Amo ng music, mabatian mo sa, ang tawag na sang salakyan, nga isang lungon nga ha? Purlon? Tsakto na? Purinarya? Amo na mabatian mo. Ti ang kaluoy ko no kay Madam Lini, grabing kaluoy ko to. Lingko, may ginashare pa ko dagani nga silingko, hinali gini dumaog ni si Madam Lini, madisgrasya gikamutan. Action firing line. Pero subong di ko yung aki kay Madam Lini, wala kilala sa akon. Ang akon lang naman niya punto diri, nga gusto talang pabatsyagon, nga hindi ni among panahon, nga sagi kita yung kapinasikat, kay tapos ang eleksyon 2016, why ka mo yung nakitaan? Action firing line. Oh, di ba? Hambaligin ni Sir Alfred Sapa, hindi ka lang magbuto kay Lini. Wala na siya gapilit sa imo. Mads, nga gaugtas ka. Balikan ko ni karon ang inyo sila nga mga ano ha. Ang inyo sila nga mga ang inyo komento. Actually si Madam Leni, idol ko ni si Madam Leni. Kay ka suabe balay nga klase sang babae bla. And hindi gid siya tikalon. As in ga yuhum-yuhum nga nguri-nguri lani gani amo ning nanamian ko siya. Action firing line. Hindi sa tamaan ka vokal nga nagapangaway. In fact, sa prangka nga istorya Jeff Jan, gusto ko naman tani gani nga mangin babae naman ang presidente sa Pilipinas mo. Di ba Action El Rey? Abi tistingan ta babae na naman. Tapos sa kay Gloria. Puwerte ito nga may mga Hilo Garcia kung ano na lang ito kay Gloria. Action firing line. Tapos sa kay Madam Cory Aquino, si Gloria Nagbulos. Ti subong tistingan ta naman bayi. Amon actually gusto ko tani nga i-endorso man isa nga inablang labag-lawagon tadi blang nga bawo ka nami kay Madam Leni Robredo. Ti subong nakibot kita kumadto di sa Negros. Oo. Tapos duway mi sa klala sang ibandi. Action firing line. Pero grabe blang kwan, grabing taga Bacolod kag Negros. Ang nagaupod Action El Rey nga salakyan sa Caravania, tug sobra libo yan o. Kaya ina, isip-isip to namon, 1,200. Na, way pa ko to yung lugar. Ginlantaw ko lang sa live, isa-isa ko gid. Babila ka bilog, 1, 2, 3, apo po, iniisip ko gid, tiniran ko gid ya. Ti subong Joseph Jan, bati ka da, ginisip kong salakyan niya, 1,200 ang nagupod siya gina, diris Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Oo, kundi damo sila bati, basta mayara ka awayon di. Dili kita sa mga balita sa nasyonal. Kaya ang balita sa nasyonal mga kaksyon, subong adlaw, kundi kahapon 17 na lang to si COVID-19. Subong nag 2,376 na naman. Pero nagapabilin sa 37,377 mga kaksyon ang aktibo. Action firing line. Ang masubok nga balita kay sa bugos nga kalibutan mga kaksyon, ano gani ginhimo ni Digong sa Negros how? Kita mo ay salamat gid. May nag-aapin sa ako ni si Sir Alfredo Sapaw. Ang Negros Island nindula nila. Action firing line. Ang kabilugan nga patay sang COVID-19 sa Pilipinas, akon sa kalibutan, 5,042,062. Grabe no. Ang US subong nagapanguna sa 772,315. Ang Brazil naman niya 608,715.
India pangatlo, 459,875. Ang Mexico naman niya, 289,131. Kag ang Russia naman, 243,255. Action firing line. Amo na niya matawag naton nga si COVID-19 is real mga kaksyon. Tudtuod si COVID-19, hindi lang kay lahog-lahog ini. Ang iban nga balita mga kaksyon, si Lacson kag si Ping Lacson kag si Tito Soto, mga idol ko man ni. Actually, tanan nga nagapapili na puro na idol ko na sila tanan-tanan day. No? Hambal ni Lacson, hindi ko pabor sa ginatawag nga death penalty. Kay nga aman suno siya, may ara kung kaisa action El Rey, suno kay Lacson, nga nagaka-convict gidya. Ti ina nga mga ginpang-convict da, kay Lacson ni hambal ha, Joseph Jan, hindi ni ako na, ang ginapang-convict nga iban suno kay Lacson, hindi gidya matutuod nga suspect, may ara sa mga inosente nga nangin convict o kag bitayon musla. Si Lacson nagambala, former PNP Chief sang Pungsod Pilipinas ina. Suno naman kay Tito Soto mga kaksyon, nga ang himuon dapat sini, hindi lang bitay, kung may ara sa mga kaso kaangay sini. Kundi, kung pwede ibutang lang sa maximum security penitentiary nga ginatawag, or ginatawag nila nga Alcatraz. Ang Alcatraz, ihimplo lang ina. Amo na siyang ginatawag nga maximum security penitentiary dito sa US, mga kaksyon. Suno kay Soto, pwede ta na i-adapt diri sa Pungsod Pilipinas. Labi na gid ang mga high-level drugs, particular o traffickers, mga kaksyon, and ang iban pa nga mga heinous crimes, nga mga criminals, nga pwede ta na ibutang, pero hindi lang kita mag-death penalty. Tito Soto and Ping Lacson, ina nga mga komento. Action firing line. Ang iban nga balita, makaksyon, eleksyon. Baw, gayuhom-yuhom ginisubong ang mga kapitanista kag mga kagawad. Kay kundi sa 2022 December, layo-layo pa man ni gani, kaya rin pamantas 2021, malabay pa kita sa eleksyon sa 2022 sa presidential and local. Pero ang December 5 nga eleksyon kung tani sang barangay 2022, ginaduso diri ni Davao Oriental 2nd District Representative nga si Mayo Almario nga hindi lang anay pagdayunon. Instead, isaylo ini sa May 6, 2024. Mga kaksyon, Action firing line. anong rason? COVID. COVID lang ang rason. Siya, bag-olan ta matapos ang eleksyon sini nga 2022, pagka December may eleksyon naman kita. Siya do ka do ka subol, no? Do ka lapit bala kayo ha. Sa trason tani anaya sa 2024 naman. Pero tilang tawon tani kay iduso pa ni sa Kongreso, aktuhan pa ni kung butuhan ini kung wala o kung hindi, mga kaksyon. Action firing line. And pagkatapos sinati ang mga barangay kagawad, kakapitan dira nga nagapungko subong ti mayong ngirit nila no? Pero kung pigaw performance mo, inang lipay ka, pero kung may performance mo, na gusto mo mag-eleksyon para mapamatud-an mo, nga butuhon kaliwat sang mga butante mo. Ang gaugta subong de ang hana magpapili sa barangay. Kay dogatikang na sila, maatras naman sila. Pero layo pa niya. May mga debate pa kag mga tripulation dira nga matabo sa Kongreso ta. Halin ni sa lower house, ipasaka pa ni sa upper house, kag ibutang sa lamesa ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. May mga plenaryo pa ni. Damo pa ni nga mga damo pa ni nga struggle ang maagyan niya. Tubtob nga mapasar ini kon pasahon gidman, mga kaksyon. Action firing line. Oo, ginakapoy guro si Davao Oriental 2nd District Representative Almario guro kay daw siya giningaduso basigin kapoy or kapuyon sa eleksyon or ini basi pakagat tiya lang to didto sa ilang distrito aksyonan kay agod ang mga barangay kapitan to sa distrito tanan mabuto to sa iya. Action firing line. Abot na ni mga galaw. Abot na ni mga galaw nyo nga subong para makapahamot kamo sa mga kapitanes dira kay kabalo ka ang barangay amo ning dalang pansang tanan, himo sila tikang nga panamitan tani mga kapitan subong maduso ta sang boniho para butuhon ta nila. Action firing line. Abot na nga mga discards no? Pagkatapos ang eleksyon 2022 nga nagdaog na ni sila, pabayaan na ni nila kay gusto na nila basi mag-eleksyon again. Action
firing line. sa mga kapitan kag kagawad mga kaaksyon. Sige, patingis kay ha, Las 7:30 Action Radio Philippine Standard Time. Pero diri kita anay sa concern na to no, sa Department of Education, no? Sa Department of Education. Kabalo ka, November 15 sa masunod nga Lunes, ang 120 tanan ka mga buluthuan na paidalom na sa low risk mga kaaksyon or ara sa alert level number 2, no? Around the nation. Around the nation ini ha, hindi na kay Luzon kundi Luzon, Visayas and Mindanao nga ginaprubahan sang Department of Education. Magaumpisa na gid sila iya sa pagklase mga kaaksyon limited. Action firing line. Sunod direct kay Education Undersecretary ni Pomosino Malalawan mga kaaksyon, Malaluan, I'm sorry. Nga iniksubong preparado na. Tanan nakaset na November 15 mabalik na gid iya, no? Sa mga lugar nga ti daw tawhay na gid katama, no? And then pagintindi ko di halin sa grade 4 pasaka aksyonan no? Grade 4 sa elementary pasaka ang makabalik sa ila sinitag sa tagsa ka mga bulutuan, which is nga me myself daw gusto naman naton gid nga matabo ini. Action firing line. And pagkatapos sining pilot testing mga kaaksyon sang face-to-face nga ini, ginapapreparar subong sang Department of Education ang tanan nga mga buluthuan sa bugos nga Pilipinas. Kay kung maayo ang resulta sa pila ka bulan nga testing nga ini, magabukas na gid iya formal balik ang klase ta sa mga buluthuan provided gihapon sang health protocol kag limitado nga mga oras, at least makaamat-amat okay gid na. Action firing line. Kay kabalo ka mga estudyante ta subong, gahambalang kita nga do ka okay ara sa puloy-an, pero katalamad ang mag-eskwela aksyonan nga nagaatubang ikaw sa computer. Ining ulo online class nga ini, modular nga ini sa pagka bisan pilala ng alansiran mo da, katalamad. Action firing line. Lain gidya nga ara sa atubang mo si madam, no? Lain gidya nga ara sa tupad mo ang estudyante nga classmates mo. Kag lain gid nga makita mong idol kag crush mo. Action firing line. Pero ang diri sa Negros Occidental, napaidalom subong ang Negros Occidental sa alert level number 2 na mo. Ang Iloilo the same, no? Ang Bacolod, arag yapon kita sa alert level number 4 sa Bacolod, ha? And sa Negros Occidental, may mga ara-ayhan sa mga bulutuan nga nagpasa sa mga names dito abi sa Department of Education. And then kiti ara na kita sa alert level number 4, may bulutuan kita diri nga sa next abi nga mga binulan basi maka-limited class face-to-face naman. Action firing line. Amo nang hibaloon naton subong nga gabi kay para ang mga estudyante naton sa tagsa-tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya makapreparar man, no? Makapreparar man kung kumusta kita diri iya kay makayuhom-yuhom pasalamat kita sa mahal nga Ginoo kay ara na sa alert level number 2 ang Negros Occidental. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Sir Arnaiz, Ayan Arnaiz Makaksyon sa Department of Education. Sir, good evening. Live to Action Radio Bacolod. Dinis Action Brian Morden. Mayong gabi Action Brian and sa tanan nga nagpamatis ang imo nga programa sa bunga gabi. Happy November 5 to all. Al 5 de Nobyembre gila subong sir, no? Oo. Oo, diri sa aton sa Negros Occidental, no? Anyway, sir, ang Department of Education, ako nalipay gid, damo nalipay nga tinguha gid nga makabalik-balik kita sa normal nga sitwasyon, ilabi na gid ang mga estudyante naton. We have 120 ka mga bulutuan nga aprobado na gid. November 15 ma-start na gid, According sa DepEd, preparar ang halos tanan kay kun maayo ang resulta, maamat-amat kita balik tanan. Diri sa Negros, sir, kumusta kita? Alert level number 2 na kita, sir. Low risk na. Action Brian, diri sa aton way kita sang eskwelahan nga nakasulod sa 120 nga ina kay bangod nga the last time ang identified kid nga supposedly is the isa ka eskwelahan sa Talisay. Amo na siya ang Purita Mora. However, during that time nga nangayo sang assessment,
natsimpuhan gid nga daw kadamo sang cases nila sa mismo sa barangay kundi ang eskwelahan kag ang mga catchment areas nila, ang mga barangays kundi gahalin ng mga estudyante medyo taas man ang cases. So during the time ang assessment wala sila nadala sa 120. So sa Subong, wala din kita diri maskin sa diin na division sa province of Negros Occidental. Sa Bilog Region 6, there are only 3 schools nga identified. Duha sa Antique kag isa sa Aklan. Amo lang ang nakapasar. Aha. So, ano gid ang ginapangita sang DepEd? Like for example sa Negros, ti ambal sang anyways daw sinigin man lang kita nga mga sinimana nag-alert level number 2. Pero ano ang needs sang Department of Education para ma-qualified ang isa ka bulutuan gid sir? Una best, physically, no, ang eskwelahan ready. Ara ang tanan nga mga protocols. Ang mga pulungkuan sa mga bata arrange, tapos may mga barriers kada pulungkuan. Tagda mo pa, tanan nga mga protocols na ginapangayo, ara dapat. Ang ikaduwa sinada, ang risk level sang area dapat manubo. Meaning to say, nubo ang cases ganyan sang COVID as much as possible, wala na cases. Ikatatlo, ginapangayo gid ang suporta sang LGU mismo. So meaning to say, dapat ang LGU may resolution nga naghambal nga nagasuporta sila kag ginapasugtan nila nga magpatigayon sang face-to-face classes sa ilang lugar. When I say LGU, hindi lamang ang munisipyo o ang syudad, kundi mismo ang barangay, kundi hamtang ang eskwelahan. And also, dapat ang mga parents may consent kung sisino sa ila kasi hindi man mandatory nga 100% kita estudyante madayon masulod din yung face-to-face. Limited man lang Japon ang number of students nga akomodaron. So dapat may kumbaga survey una kung sisino ang may luyag na nga mag face-to-face kag dapat may consent nga din padala ang nanay o ang ginhikanan nga nagapasugot siya nga ang iya bata nga magpartisipar sa face-to-face classes. I see. Amo na mga importante gid diri sa aton duay ta na malabot pagid sir ang amo na nga sitwasyon. Sa Subong daw wala pagid pero Action Brian ang assessment ng school safety ginapatigayo na sa weekly. Nagsugod kita October 29, may ara na sila tool nga ginaansiran kag kada Biyernes gina-submit na nila every week na. Kay dira makita nga may mga pamangkot. Ang pamangkot sa masabat man lang sa yes or no, isa ka no, disqualified na sila. So kung weekly inakay para makita nga base sa pila ka adlaw, mag-yes na ang tanan ng mga sabat. So amo na kay tungod nga ang Subong nga November 15 na face-to-face is just a pilot testing lang na siya. Yes, pilot lang. As what you said, may evaluation in the after. Tapos kung maayo ang resulta, ipatigayo ng expansion. Meaning to say, hindi lang 120 na kaeskwilahan. The more na nga eskwelahan ang akomodaron para sa face-to-face. Hasta na nga maglabot na kita sa tiyon na kung diin tanan ng eskwelahan, mabalik na sa face-to-face nga classes. Sir, why ko lang di ma-check ang pilot nga ini sir, although nga tiway kita di sa Negros kag Bacolod, ano nga mga grades ini sa elementary and sa mga high school sir and college sir ang naano dire na include diri sir sa limited nga ini? Ang sa basic education, ang sa public school especially, or sa basic education, hindi ako kahambal para sa college. Yes. If I am not mistaken, Action Brian, grade 1 to 3 ang gina-prioritize anay. Okay. I thought gani kay na grade 4 upwards grade 1 to 3 or something like that. Doon mo na siya. Pero hindi ko lang kita kay nalipatan ko ang bilog na issuance ng DepEd pero amo na siya mga priorities nila. Okay. So diri sir sa ato kung ambal mo nag-survey, sir majority anong gina-survey sir ginikanan or kabataan ga-survey man ta sa ila?
dapat ang eskwelahan nagpulo pamangkot na subong, nag-survey Oo. na sa mga ginikanan kung sino na sa ila ang may kana nga magpadala sa ila mga kabataan sa face-to-face na classes. I see. Kaya para sa dira masugod na bala sila nga makapangayo na sa mga ginapangayo man sa DepEd, like for example, the parents' consent. Kaya kung wala gina parents' consent, hindi gina dapat magpatigayon, maski Oo. magpasugod pa si LGU. Aha. So, maski sa dira sila masugod, kaya para amat-amat man nila makomply ang mga requirements para sa isa ka face-to-face classes. Aha. Kay tani maplo pamangkot kita kung majority bala sa mga kabataan ang nag-yes na or mangginikanan so far ginapatigayon pa lang sir, ginaamat-amat pa lang. Yes, Action Brian. Actually, nga survey na ginahambal ko, ano lang, sa initiative lang sa division, kaya hindi man yung require na mag-survey sila. Pero kung para ang eskwelahan mismo, makahibalo, kung may aras na participant sa face-to-face, dapat initiative man nila nga mag-ubra sila sa inyong survey man nila. Do isa pag ito sa nabasahan ko, dapat si maestra kung why man lang sang ginabatsyag dapat bakunado na siya. No, sir, kumusta kita dis Negros iya, sir? As much as possible, Action Brian, dapat bakunado ang mga maestra nga kumbaga mag-attend ng face-to-face classes, no? Okay. Ang magatudlo sa face-to-face classes. Kasi panigurado lang, protektado sila, masin paano, may first layer of protection sila. At Yes. mismo, mga kabataan man, protected man, na hindi man madali-dali. Ang atong Cebu nga status as of today, out of the 13,000 more or less nga mga mistra naton, around 63% ang bakunado. So we still have around 8,000 more or there is something like that na wala pa na bakunahan. May mga rason man kung na ang ibang hindi na wala pa na bakunahan. Una hindi mandatory ang vaccination. So it's always their choice kung mapabakuna sila kung hindi. Ikaduha, may hesitance kung baga may kakulba man gihapon, ara pag gihapon nila, hindi pa na madula nga magpabakuna. Posible tungod nga may aras na comorbidity kag high risk gid sila katama. Okay. Kag base mismong ilang nga mga personal nga mga doktor ang naghahamba nga hindi ka lang ani magpabakuna, posible man ina. Tapos may ara man nga gapili pagyapon sang brands, no? Kundi kumbaga nagahulat pagyapon sang Pfizer more than sang ano pa nga mga brand. For example, that's one thing. Kaya ang iban sa ila, medyo mahinay ang vaccination sa ila LGU. That is the reason why ang iban gay nagatabok na di pa kadto sa Bacolod o sa mga tupad nila ng LGU para na makapabakuna. So, there are so many reasons man, hindi ka lang maano nga i-blame ka lang sa mistra kasi tungod niya siya may sala, no? Rason damo factor. Galing kita matingala, kita 8,000 gid sila ang amo sila. We are just talking here of the division of Negros Occidental. Yes, that's right. Sa kadamuon man sang aton na mga maestra, madamo sang aton nga mga maestra Action Brian na medyo may naman, no? So, kumbaga, hindi naman sila magpasok kasi may kakulba man din sila. Kaya may ara man delikado sa ila nga kasi kung, especially nga damo man istorya nga nagagawa nga muna, nga may nagakalatabo, maski bakunado nga kapatay, ang iba hindi bakunado nga kapatay. So, hindi naman na madula sa tao nga ay nagakakulba. Maintindihan na gid. Si DepEd nagpadayon gid sang kampanya para sa mga maestra kag sa mga non-teaching nato nga magpabakuna gid. Kay tungod dati ara sa parte sang ubran nila nga mag-atubang tawo, nga magbiyahe, tanan-tanan ni. So they need a layer of protection para man maprotektahan nila ang kaugalingon nila. Anyway, sige, hulat-hulaton ta next year, sir, ang na-mention diri sang DepEd. Next year, if in case ginman nga okay na ni, daw halos tanan gusto na gid nila magbukas. Kita diri sa Negros, sir, duway na gid man niya problema sa mga schools naton, sir, no? Teachers way na gid man problema. When it comes sa ato nga mga eskwelahan niya, Action Brian, dugay na since last year pa in place na niya mga protocol sa atong mga eskwelahan. Actually, nagapatahom na sila sa eskwelahan nila to be ready lang for any time na mag face-to-face. So, kung baga, ang mga alcohol, ang mga washing ni, nagbalalata gani ang hulugasan sa eskwelahan naton subong, no?
aaragan na sila tanan as sa mga barriers ni sa mga classroom, making wala estudyante, kinamata-mata nga pamutang sa mga maestra naton Boy. kung isa gamit pa ng personal na nila nga mga kwarta kay para nga mapatigayon ang tanan. Aha. So, ang eskwelahan na ready. Ang mga maestra especially the vaccinated ones, are also ready. Ang ginahulat na lang, iban pa nga mga requirements na para maging compliant kita sa ina nga mga pangayo sang DepEd. Anyway, sir, salamat sa serbisyo mo tonight and nag-alaom kita. No? Nga amat-amat na ginubuksan na to na kag matistingan man kita diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kaya ilang balikan na si Sir Ayan kina utod ano ang aton sininga linya la 7:46 na sa aton sininga pagpangalagad mga kaksyon. Grabe nga mga tiniwis-tiwis sa aton nga live. Makayom kita sa mga utod ta. Notod gid no. Sige. Aksyonan pasalamatin na lang si Sir Arnaiz na aksyonan please ay salamat gid nato na utod sir pero ti amo to mababay na kuto tani no. Sige. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon ginadulong Action Brian Warden. Action firing line. sa aton pagbalik dugay-dugay check ng basiwa kag check naman ang probinsya kung nga hindi pabor si Governor Lacson nga pahatagan sang show cause order ang mga LGU nga wala nagahatag sang kompleto kag consistent nga data sa vaccination. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Lord na Diligencia. Si Dads Aberia, good evening Sumbray. Correct kagid ak Sumbrayan na. Wala man kita gin sa PAC ni VP kag Kiko matching sa naol tapos subong ari na sinabad ubra. Si Evelyn Casis naman niya, true choice new yan sir. Na si Yvonne Boucher, but correct kagid Sir Brian. Oh, damo ko yes correction Ilray. I'm sorry. Si Joanne Mel, correct kagid ja, Bray. Subong lang sila gapakita-kita kay lapit ng eleksyon. Tingin na respeto ko man to gyapon si Jeff John, no? Na respeto kay iyaman to mo. Pero next time Jeff John, ang akon nga opinion for in general, no? In general, not for Madam Leni Robredo. Ay tani nagpamati kamay sa akon nga komento, na nga hambal ko to nga tumbuyon ta sila. Tumbuyon ko siya, tumbuyon ta sila. Hindi kay siya lang. Hindi kay siya lang. In general ato. Oo, kung ikaw, Jeff Jan, kung opisyal ka da sa barangay nyo, kung mayor ka, ti dalasa ka to sa tumboy ko. Dito man, actually, Ray, no? Dalasa to sa tumboy ko. Hindi, to ya kay Silini lang ang ginatumboy ta. Kag may puder, gi kuya manumboy. Gabayad kuya tax. Gabayad kuya tax sa gobyerno niya. Tapos, jutay ang mga project. Para sa anong tax, Jeff Jan, now? Ang tax na ginabakal ta everyday, 12% VAT na mga muna. Ginahatag na sa gobyerno, kaya tinutuyo sina makalikom sa pundo si gobyerno para mapatindugan kita mga proyekto. May mga proyekto kita nga dagko subong maintindihan, makitaan ta da. Wala. Kabalo ka man guro Jeff Jan nga may ara dagan sa mga korupsyon, halin na sa aton nga tax. Hindi ta magpamaang-maang kay kabalo ka muna. Nibla. Basi gusto mo nga isa-isahon ta istorya ni. Si Marvin Bastian, kanya-kanya man ta. Opinion ko, opinion nyo, pasya nyo, igagalang ko. Idol, salute yo, I say. Si Apolonio ihina, hindi man guro kada isa sa aton na ugang gigkag sa pako ni VP Lini. No. In general, gyapon, ko naghambal nga personalon niya ko sa PAC. Ang akon to hambagin Negros kag Bacolod hindi akon ko galingan. Si Mads Liantada sakto na ya imag Sumbray. Wala gid pulos na si VP Lini para cute lang kag pangguba
sang administrasyon ang opisyo ya. Apolonio ihina, common sense lang tatani. Si Milili Uligog, ito kadlaw, galuluha sa kadlaw. Ho. Si Arnel Carmona, good evening idol. Sakto kagid ya. Kadto lang di kay eleksyon, sabads dalan kag mga lulupod halos big time. Si John Amula, hatawag sa Braya, imo na yung programa, maidas la. Pero wala kong magini Sir John ginausar ang programa. Ta ang akon opinion ko man lang na, nakit-anta man lang na. Mads Liantada, gaugtas ko kay Lainey. Si Donis Lusaran, good evening lang. Si Arnel, ang damo, kami ang pamati si mo nothing to worry. Mga salamat, good sir. Ano? Actually, hindi dapat ma-offense. Ang tagsa-tagsa ka mga tao, kay kabalo ka. Suliton ko in general atong gin-mention ko, not for only Madam Lainey Robredo. Kung nagasunod si Jeff Jan sa program ko, si Madam Lainey sa nagligad, ginkaluuyan ko pa na suliton ko, ginkaluuyan ko gid. Kaya nga, ginahimo nila ya sobra-sobra na lang pag-criticize mula kay Madam Lainey Robredo. Hindi na yung husto. Respetuhon tama na siya, Vice President na. Pero ang akon nga paghambal kay ina to, may respeto to. Way ko man siya ginhambalan nga kung ano kamalain giton. Basta tumbuyon ko lang sila. No. Si Milili Uligo, nagamonitor subong sa Bani Cave Tangom. Si Sir Dennis Perma, correct ka dyan, Action Brian. Hindi si Sir Dennis Perma, hindi mo na ni masigwiran, kabalo kung ano ni siya nga sahi isang tao diri sa Bacolod. Kung ano ka respetador ini nga tao, ano ka respetado nga tao. Si Mila Allovera Doriza Hanson. Ay, habalya, I don't understand why you should mute it. Si Madam Mila, ma'am, kung naga-mute gani siya, naga-endorse ko na sang herbal food supplement. Bawal ang endorsement live sa Facebook Live. Kay i-block kami na sang YouTube, sir. Sa social media, sir, no? Ibawal na sa amon. So ang gina-unmute da endorsement lang na. Don't you worry. Kay wala na labot sa topiko naton, ha? Si Veronica Santillan Manukan, correct Action Bray. Jocelyn Lirasan Lacson Araman. Alfredo Sapa, hindi ka lang magbuto kay Lainey Wala man siya gapilit sa imo mads nga ugtas ka. Sa Ana Sinoro, nami ako ni kay Sir Alfredo Sapa kay listener ko gid kada gabi gid niya. Tama ka gid Action Bray, hindi kaya plastic, respetuhon ang tag sa ka-opinion. Si Role Toriano Vilarde, ano na himo sang tanan nga presidential candidates kumpara kay Senador Pacquiao man? BBM kag Lainey, ano na himo nila Negros diya? Ara na, may score naman ko. Kay si Pacquiao to diyan na nagtag to diya kwarta, ya personal nga kwarta halin sa bulsa. Imagine nyo na salamat gid Kalbo, Role Toriano Vilarde. John Ramos, Action Bray, mayong monitor, mayong gabi, igor na. Monitor gid kami di barangay Agisan, Himamaylan, idol, salamat. Jocelyn Lirazan Lacson, ang heart mo Action Bray. Ay, salamat. Intact lang ni mama. Kuala na, jaming na na. Sa Polonyo ihina, common sense lang ta abala. Hindi pa man time sang kampanya para i-shake hands kada isa. Anyways, hindi na gid man kinahanglan nga mag-shake hands kita isa-isa kay una-una pandemya subong. Bisan wala pa pandemya, ang ina kaangay nga mga figures sa national, wala na yan nagapanaog ya ground zero nga kumustahon kay isa-isa. Mapungko lang na sila sa stage. Klaklaruhon talaga Sir Apolonio ihina, sir. Why na sila nga may nakakamusta na sa imo, sir, nga national figure? As in literal nga shake hands ka muna, no? Basi ako guro nakapangamusta pa ko kay Duterte, kay Isko Moreno, sa kay Bungo, na face to face ko na sila mo. Sino pa? Dick Gordon, Ping Lacson. Ako naka-shake hands ko na literally. Pero inang mga panya na sila nga isa-isahon ka, kag panaugon ka na nga nagapungko ka sa tubang sang stage, no. Never na nila ginahimo. Ang security nila hindi basta-basta, no? Sa prangka lang nga istorya.
Si Sanday mga Fernando, ano to sa Bayani Fernando, na face to face ko na sila. Presidente Rodrigo Duterte, nakapapicture na ako ina siya, naka hand to hand na ko sa iya, naka face to face kami nga duwa. Hindi face to face, kundi face to face ta. Amo ni Blau na amo ni Sao. Ang face to face na ginatawag. Ini-explicar ko lang sir kay para kaintindi. Si Sir Alfredo Sapa, Action Brian, good evening. As lang ko, Action Brian, hindi pwede makakwa module ang naka-short lang Action Brian. Tinunto na niya, sir. Nga hindi pwede kakwa. Pwede sa diin nga eskwelahan man, do sobra naman na. May ko nagapanti, kag nagabrief ka lang da. Mas nagaduda pa ko gani kung naka-short ka, basi iway ka panty, basi iway ka pagad-brief kay may short ka. So din nga eskwelahan na Sir Alfred man, do hindi na na-ustuhaw. Alfredo sa paano gani ginhimo ni Digong sa Negros? How? Dula Negros Island kan eh. Carmelo Garingo. Si base matigpo naman liog ni Lene. Pero sa prangkang istorya si Madam Lene, damo supporters. Damo supporters sa Madam Lene diri sa Bacolod kag Negros, no. Kaling way patakabalo sa ilan ni Isko Moreno mo. Kagway patakabalo sa kay Manny Pacquiao man. Kabalo ka si Duterte so na underdog to during his time na nagpapili siya Action El Rey. Si Duterte underdog ato nga nakabahibalo ako. Prior sang pagpapili ni Duterte kakadto na sa dis Bacolod sekreto ya kag nagapapriskon siya kun ari na di siya. Isa ako sa naga-interview sa kay Presidente Rodrigo Duterte, ara pa ko sa Dalom sa may City Hall ko na-assign. Underdog si Duterte. Manny Pacquiao, subong gina-underdog nila kay una-una, wala kuno titapusan. Boxing lang ang nabalaan. Di malaw ay ina. Amo nang hambal ko gani, naluoy ko kay Madam Lini nga ginasagi nila ka-criticize. Way ta kabalo sang capacity niya. Nga away ta kabalo because she is only a vice president subong. Uti hindi siya naka-perform ayo kay vice president lang siya. Suliton ko, Jeff Jan, basi way kagani kabalo guro, wala sa departamento ang ginauyatan rason nga hindi siya ka-perform. So kung tagaan sa tsansa, mabalaan tagi ng capacity niya kung presidente na siya. Way ko naghambal nga dito sa pagbutuhon. Bisan isa way pa ko may napilian sa mga presidente kay kadamo sila 97 sila kabilong dan Action El Rey. Ang nag-file si Usi na ang inyo ginatutukan subong anom lang si Bato, si Isko, si Bongbong, si Ping Lacson, si Pacquiao, sino pa na? Mula na ginatutukan nyo. Oy, 97 sila kabilog para kamukbalo. Kagang ibanda noisan si base 15 lang nabilin base gani grupulo lang mabilin sila da, no? Vote according sa Heart Action Bri, Merly Gonzaga. Si Jimmy Senior Latido, may gabi Action Bri, monitor lang kami di sa Mailom TY. Florencia Villacampa, good evening Action Bri, more than watching live diri sa La Union. Idilaw sa Victoria supod kinana Isabel, George Gargasiran, Action Bri, shout out lang sister ko si Anita Margie Corazon and Josephine. Si Marnie G, God bless and good evening Action Brian, ha ha ha. Inchakto kagid, ari lang di sila kay may kinahanglan, kung wala hindi mo man makita ang mga hitsura nila, wala man sila may ginhatag nga project sa aton. May ara ko no Marnie sa Hinubaan, pangkabuhayan project. Oo. Way man kitakbalo. Ano inugid ka mo da ambal ni Jeff Jan ara sa Hinubaan. At least subong gabi balaan nyo nga may project siya sa Hinubaan. Tinga Hinubaan na ang nagbuto siya. Bilog Negros nagbuto siya kay nagdaog siya, no? Si Vida Abaw naga-monitor man, salamat gid ma'am. Si Al Ramos, good PM Action Bri, opdan ta ikaw kay Leni Robrido. Se, abiya gani ni Sir Al kuno Leni ko mo. Kay amo man lang ni siya nga kandidato nga di na siya kandidato nga sa presidential ball nga may mayo nga reputation kag kredibilidad. May mayo nga future ang mga Pilipino kung siya aton ibutang bilang aton next president. Palihog na lang ko tamyaw sa kay Shaira nga hinablo sang asawa ko nga naga-monitor sa imo program. Salamat, God bless you my friend. Salamat. Si Leona Grace Laparan, true hambal niya.
Si Milili Uligo, Tamyaw please, Vanessa Star Mayo, Jinky Dailagdon, Yvonne Busher, Miralyn Tibag, Noel Amar, kag Alex Montesa. Rufino Ira Gabino, Good PM Action Bry, monitor lang handumanan ah. Si Marvin Bastian, okay, sige. Ana Sinoro, salamat gid. Sinora Villalon, naga-monitor man sa Victorias, Talisay, stay safe still, thank you Sir Bry. Si Maria Pilo Baton, good evening Sir Brian, ga-monitor kami sa SP Village, Barangay Pahanukoy. Rona Rehida Traba, naga-monitor upod kay sweetheart ko kay Daddy Hines, thanks God bless. Rona again, good evening kay Tatay Earl Ray, kag kay Tatay Teddy. Si Nanyo Lench Araman, si Jody Florentino, naga-monitor man sa China. Wow, salamat gid sa China subong ha. Roberto Hirapusco Caraballo, tama gid magbakal ka lang gasolina 12% nga ibat. O si imagine mo tsakto gid si Robert, gasolina tanan. Ang VAT nga ina makadto na sa gobyerno, hindi ka na makapalagyo. So may rason nga pangnumbuyon ta sila kung wala sila proyekto. Bakal ka lang witi-witi nga balaklon mo, bakal ka lang da duluseho may bat. Bakal ka da brief mo may bat. Anong ginabakal mo nga wala bat? Abi sugiri ko Jeff Jan, basi miara ka da kay mabakal ta da. Si Louis Alda Senior, Action Bry, monitor lang kami sa Herbas Tresa. Thank you again. Si Romnek Montanes, shout out Action Bry sa taga Don Salvador. Si Milili Uligo Banati, mayos lang Action Bry ah. Nilo Katani Gallardo, nagatanaw gid subong sa Binalbagan. Elvira Hilugo, Action Bry, watching live from Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Si Inday Blaza Araman. Si Jen Oy, si Sir, salamat. Leo Sukamo, Josephine Celeste Taiko, sino ang nami BBM, good evening BBM siya, malya si BBM nami. Ako lagi ko may gina-endorse di kay Palari. Kamu lang pili na sa inyo. Ako may napilian ko, may mapilian ko guro mga dason-dason pa, no? Mapili kita. Si Milili Uligo, sa imo kami Action Brian, sakto na imo. Kita mo lang na. Way pa ko na kapapili. Si Merly Gonzaga, naga-monitor man, lively, kamagkadlaw man kami sa imo. Salamat. Sanitan, aksidente sa dalan, kwanho. Ara naman. Kagabi may aksidente man to da. What happened? Nga damo aksidente daw. Thank you, Gid, sa information. Thank you, Gid, no? Sige. Amo lang ng akon da. Kung anong opinion ko, ti ako na, no? Kag suliton ta lang, way to na tuhoy kay Madam Lenny lang, damo ya ang gapungko subong sa nasyonal nga way di ka bisita sa aton, isa na da siya subong na kadto di, no? Star Mayo, dapat lang respetuhon ang bawat isa kag respect others' opinion as well. Amo ni damo gay linaway tungkol sa politics. Ano ginbayaran ka mo? Lol, way gid ko ginbayaran di ma'am, basi may ara kada padala ma'am, salamat gid. Sa kupa lang kami ni Action Elma, ni Action El Rey ha. Okay na. Action El Rey. Star Mayo, salamat. Anong dasig DHL or mga na ganing isang yelo na gani? Lipat ko na isang yelo na mo. Hindi na yung Palawan, kin local na mo. Ang sa international MoneyGram. Ay. Money transfer, no? Ano na gani? Isulat na paliyog may kay si Star Mayo, ginapabati-batian ko din. Arang yellow lang international ginaw. Bye pamatian tabi. Okay. Western Union. Okay na. Thank you Action El Rey. Apat na dia. Action El Rey kag Action Elmar. Star Mayo, salamat gid. Lilia Tato, naga-monitor man. Stay safe and God bless. Si Rachel Fulgencio Susana, LC Toledo, Action Bright, good evening. Monitor nanay LC Gabi sa imo program. Action Firing Line, Action Bright, sakto gina imo. Ginahambal parte sa eleksyon kay sako na sila lagaw kung tapos na gani nakadumdum na. Ang nagahambal da iya nga nagaapin-apin pa kung kaysa inipokrito na iya. Ya daw kunuhay
May ginakuan kuwag islang kandidato pero sa prangkang istorya gakatol man ang ulo nila. Ako prangka lang ko yung nga tao. Prangka lang ta matuod lang. Hindi tayo magbinotig di. Oo. Ana sinoro halata gid sila kon ila kandidato no. Si Dari Delicano, good evening, Aksubray, monitor gid kami pirmya. Ga watch always in o sa imo programa. Isa ako kasi security guard sa iMart Waming. Okay. Thank you gid Sir Daryl ha. Dari ha, thank you gid sa Waming kuno siya. Romy Agsam, si Rochelle Evangelista, Lenny Akon Sulid. Basa tayo. Damo, Lenny Dis Negros. Damo. Action Brian 97 sila tuon pero isa lang man aton butuhon, di ba? Yes, sakto gid Ma'am Josephine Taiko. Isa lang gid. Muna ganing ibanda pamanaso na sila sa baluta. Sa 97 guro na may may 15 mabilinda o kun pulo kay alangan ibutang mo ng alphabetical pa na mo. Action El Rey no? Kung ibutang mong 97 ka mga presidential balls naton, alphabetical pa na. Ti ang ginatutukan to subong anom lang na sila. Butan tabi Moreno, bato sa letter M. Damo. Ang ibanda Pacquiao, letter P. Yawan ka ukay madugay ang butuhay, no? So mo na ginakabig na sila nga nuisance candidate ng ibang pinakadlaw. Si Marlene Plotena, amal niya bahala na basta Lenny kami. Try manaton basta Lenny. Si habal ko gani kay na sa inyo, tistingan ta babae naman. Ang pinaka first girl nga nag-presidente Action El Rey sa Pilipinas is Corazon Aquino. Na ang ikaduha nga babae Gloria Macapagal Arroyo. I-correct lang ko kung sada ko ha. Kag kon makadaog si Madam Leni Robredo, ikatatlo na siya nga babae. Oo, nan. Robert Tirapusco, good PM Action Bray, Amon Transport Sector, Manny Pacquiao kami kay damo na ini nabuligan nga wala sang balay. Hambal ko gid. Hindi naton pag ipakonubuon ang tagsa-tagsa ka mga tao. Kang iban dira nagsikat na ng mga ngalan nila pero ang pamangkot may nabuligan. Si John Ray Sibogan III. Good evening, Sumbray. Greet ko lang akong brother Joseph Paayo Kapalanga Kanamon. Sige. God bless. Action El Rey. Sister Mayo pa mismo ang nagsulat sa Western Union. Salamat gid Ma'am Star Mayo, salamat. Wag gid kami ginbayran di sa kandidato Ma'am Star Mayo mo agod nga mag-endorso sang kandidato mo na nga sa imo na lang kami hindi kaya kandidato pero sobra ka pa sa kandidato, no? Si Rolly Toriano, Western Union bo, gaan mo ko kung padalaan niya ka. Kadamo sa nagsikat sa mga Western Union sa aton kasi Madam Merly Gonzaga naghambal man si Yvonne Bouchard. Salamat gid, no? Merly Gonzaga, Action Bray, great anak ko sa Lua, USA. Thanks, God bless, ga-monitor man na siya dito. Ay, salamat, Action El Rey. Si Star Mayo, may ara na sang ginbutang nga mga heart. Ano po silingon sang heart? Very good na naamal niya. Go! Pagpalangga. Ay, pagpalangga. Lang gali, hindi kwarta. Sobra pa na sa pagpalangga. Sige. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona
ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Antes pa naman sa aton sini dason nga isyu subong nga gabi mga kaksyon, may gabi lang kay Cassandra Jeanette kag kay Kian Angelo. Halin sa lulo nila, thank you good sir, no? Ako ya ambal isang isa ding nga 4001. Ako ya Marcos pa rin kay isang una nga panahon. During Marcos ang kwarta tag 100 bills lang ang pinakadako nga domination. Pero ang mga taho gakalipay wala gakawan-an damo money. Lilibet kabigo niya sang aning na. O galing kabalo ka ma'am, once gani nga nagasaka ang value sang money, gasaka man na ang presyo sa mga balaklon, kumbaga ginakuha na siya patas-patas lang, no? Damo na ginapantay-pantay lang, no? May gabi lang nagamonitor subong si Vivian, si Herman Ibanez ng Bibing Da Kilaton, Joy Habiliana ng Bibing Gihapon, Nestor Ledesma, Ray Perma, si Anale Bituon, Purok Nangka, Zone 1, Barangay 3. Salamat gid, no? Gamonitor man ang Purok Chairman nga si Mila de la Cruzo sa Purok Proper, Barangay Balaring, Silay City. Avid listener ginaton. Thank you gidra sa inyo. Daghang salamat gid. Action Firing Line. Si Sir Carl gani nagapamati masaton subong sa headquarters dira ni Attorney John Orola ho sa HQ ho. Bao salamat gid. Daw mayong pangisay-kisay na Attorney John Orola. Ini nagasulay baslay man ni subong ho kay gapapili gobernador sa Negros Occidental pero away lang. Action Firing Line. Attorney John Orola. Ano nang yung nga commercial? Diyan ako, okay. Action Firing Line. Muna, no? Dilo diskarte mo lang na mo. Sige. Last 8:12 na sa aton sa nga pagpangalagan. Kagabi mga kaksyon, na-interview ko sa Attorney Cesar Biloria. Si Attorney Biloria, isa lang sa mga abogado, sining masobra 50 tanan ka mga empleyado sa Bacolod City Water District. Nga ginpang kakas dira because ang gina-mention nila nga redundancy, no? Nag-file sila sang petisyon dito sa Civil Service Commission o kon CSC. Amo ni naga-cover sang aton sining mga uton nga nagatrabaho sa gobyerno, no? Labi na gid ko na eligible ikaw. Kag ang petisyon nila ginpaboran, no? Ginambalan sila nga ang mga board of director nila ginambalan nga ipabalikon yun sila sa ila sini nga trabaho kag bayran ang back wages mga kaksyon. Action Firing Line. Now, motion ang mga board of directors sa CSC. Wala nila ginpabalik nila ini. Wala nila ginpabalik. Kahapon, ang ilang motion ginbasura. Kag ginpaboran liwat ang mga ini nga empleyado nga pabalikon gid. Padyutihon liwat kag bayran sa pila ka mga binulan nga wala sila maswelduhan. Action Firing Line. Di ba bulubog at ini kinadula ni sa trabaho nila ang mga inero mo. Di pila ayhan ang sweldo nila dira kada isa depende sa workload nga ginatawag or ng posisyon mo dira. No? Damo na nga sitwasyon. Now, kagabi ang hambal ni Attorney Cesar Biloria, dapat aktuhan gini sang board. Nga dapat ipabalik gini nila kay ti ila na ni iya kuan ila na ni iya dako nga pasalamatan nga makabalik ina sila dira. Sa nambal ko na, lapitan na lang malabot ang herd immunity against COVID-19. Pero kung malabot tagid man, ini sila nagaproblema gyapon kay way sila yasweldo kag idulot sa pamilya nila sa Pasko kag bagong tuig. Action Firing Line. Ang iba na subong sala-sala na sila. Pero check naton, ano bala ang pag-sabat diri ni Board of Director sang Basiwa angot sini.
Ano balang tikang pabaliko na bala nila? Ining masobra 50 ka mga empleyado? Padyutiho na bala nila? Anong mando bala sa ila? Anong sitwasyon? Action Firing Line. I-check naton sini matinan maka-aksyon. Try naton nga malambot ang Board of Directors ng Bacolod City Water District. Sining mga tawo nga ini mga ka-aksyon para at least mapabalot naman no ang aton sini pabalot sini mga ka-aksyon ang aton sini nga mga kauturan. Ano may flash pa? Sige. Dahil mga flash aton sini patrol kay do kagina pa ning aksidente demo dahil may aksidente sa Ranita da. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Patrol may gabi. Isa ka aksidente ang nadunta diri sa area Sandalan Araneta sa tabok sa Florenceville subdivision diri sa area nini actually sa barangay Tagog sa Bacolod. Involved diri ang isa ka carry na nagduag sa yellow malalaki ana naman si carry kag nagdampo sa may island. Aksa dyan. Wala plastar bigamay, medyo pigaw sulod mo. Wala atras bigamay. Sa siguro ang Pilson. Isa pa. Medyo idog-idogin, pigaw signal talas. 8:16 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Kay kanugon sang aton nga report nga daw ga mual ka pigaw gid no. Subong be, try. Testing. Yes, Okay. action by sa liwat. No? Ari kami diri sa area, Sandalan Araneta. Ari kami sa may Center Island, this na posisyon sa nga matrion. Diri nagbunggo, ining isa ka carry nga nadadwa sa yellow. Di naman sa isa ka lalaki. Initial nga report, gikan diri kay Sir Aroliado sa station number 8. Alin sa may south, going to north direction, ang carry kag nagbunggo sa may Center Island. Uy. Ining Center Island, naman manigid bunggo, naligad to sa isa ka private nga salakyan. So, may nabutang di subong nga signage, pero wala itong reflectorized nga signage sa Sambray. Ang natabo sa diri bilog nga windshield sang carry, wasak, no? Pati ang goma at talom na dalasa, no? Pagkaguba diri action na Bray. Check ta diri ang police anay, inista lang. Sir, mga gabi, inista lang dinalin ang sir, ang carry, sir. Alin siya sa south, panod sa Na susunod bunggo sa Island. Center Island ang nabungguhan niya. So, nagkaya dito. Ang bakulo nila, doon nag-iyo ginang carry, na? Siguro. Buti mo sa mo sila. Tumba na lang ang kiryo. Parang picture. Ako buti mo sa kung amo lang to, dasi ko pa dalaga, no? Oo eh. Madati, gede, kung sila nga hindi sa kapamot sa kiri. Okay. Wala man sa ibang kontra, sir. Salamat ang talaga sa kontrater. Pero ang natabo doon na wegro na kita lang. Wala mo may nagsagay sa Why man sa isang kontra doon. Why man sa mga witness. Siya lang gede, dapat mga pagpadalakan niya. Sa'yo naman, nakainom? Ang driver? Ito ko kaya, sir, kaya ginapanangkot naman sa atin ng bilan. Okay. May ngalan niya nakasir. Anong ngalan niya? Anong ngalan niya galing? Sige talaga siya kay... Dulom-dulom, mabidri sa amon nga area. Mong Ara amos to nga aksyon dyan, pakilid-kilid lang ha basi may mga salakyan gilinabay day. Yes, meron gusto mong yakapan Koy. Ang pangalan niya si Kerwin Destar. Kerwin Destar. Doble. Taga... Pakol bago, sir. Okay, Kerwin Destar, taga Pacol Bago. Consus, basta sir, Okay lang siya. May ginabatsak lang sa tungod sa na lupot dito sa iyang sakyan na, no? Katulad. Oo. Ay, sir, kwa? Traffic na lang. Pero ano na yung sulod, sir, na senior kita? Tulad na kita siguro mga more or less, mga 10 minutes siguro. Kasi ginapiwanan sa nga ito ng fire. Nakuha sa nga sang safety nga wala man sa mga damage pang iban. Okay, do nadaluman, at saka dalom kita, sir, sa kere. Hindi na. Very lang, oh. Hindi lang nga side, oh. Oo. Ari di sa, no? Oo. Pagtumba, pagkulupot siya. Kaya magit siya na, madalmag sa, ano. Okay. Kaya pa sila nga sakyan na sa kiri, kaya sa, ano. Wala ka di, kaya accident, kag siya lang man ang involved, sir, no? So, natapos sa lakyan, sir, under custody nga na eh. So, subong nangayo ko to bulig sa atong bitaw. Medyo gubaan nila nga tuwing. So, piling ko na na diyanay. Buhaan ko lang diyanay battery. Piles, kila dyan ay sa dalan. Oo. Ano po natin, di man maalasagay, di kalayo man. Hindi ko malagot. Pala, naman ito sa igado. Nagpunta ngayon ko bulig sa tanit ng Panokoy. Paano po? Yan mo na naging buta naman sa igado, anay.
Okay. Kasi ba yun, talagang iya ang mga matao ko para madala sa yung nagpa-advance call kami sa regional para nga mapasikapit sa sangmayo kung di ba gitang iya nga balbab na. Pero na-inform ng pamilya, sir. Yes, sir. Ngayon ko naman, kaya tawagan na namin. Okay, sir Arellado, thank you again. Yes. Action Bright Arellado sang Staff Sergeant Arellado sang Police Station number 8 ang traffic investigator. Sa liwat no, ining sa Kevin Star sa kay sining o kung sa rekomendasyon sang Kiri, muli nagabunggo dito sa may Center Island, resulta na gatiyog na tumba ining iya ginaman mga salakyan. Nakangkosa sang pilaso na para tulad check no, kay tigil na bulong sulod diri sang emergency responder kag ambulance may ka BFP paano ko substation action na Brian. Flash report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz so nasulta sa action sa Bacolod Action Radyo. Action Firing Line. Kagabi da may aksidente mada report pa to na aksyon dyan gabi motorsiklo man to ay nano nga sitwasyon sa Aranita na blanco di porte kalapad sang dalanda abi pag hinay-hinay kamo di kamo magsalig. Action Firing Line. Ang mga posted aksyonan, may mga suga naman gani, no? Ang mga posted, kulang pagid guro or base sa driving, langid ang skills bala kung kaisa, daw kasululubrang abilidad. Action Firing Line. Hinay lang kapalo ka, diraya ka, kwan budlay gid sang dalan. Oy, may gabi lang kay Winifredo Sapa. Lain man to si Alfredo Sapa, ang isa to. Mag-utod ni sila guro mo. Action Bright, good evening. Kung ako hindi ko yung magbuto kay Lini, Kung magdaog ba siya, mapuli, to ang iya bayaw nga naglagyo pag presidente ni Digong. Ay, may aragle, way ko ka galikan. Action Firing Line. Nga lagyo Inayawan gid si Gustilo at Tilo Steph Giano. Hambal ni Dennis Richard Tiburima sa Roma, hambal niya, ano nga kolor na preng imo ginapamangko? Action Firing Line. Way ko kubalo sa mga kolor-kolor sa mga politiko niya. Basta sa akon, ang sinong presidente magdaog da, presidente tanan-tanan. Ayoon ta lang ni sila nga hindi lang kamo magpakita sa panahon sang eleksyon. O mala nang aton. Action Firing Line. Halin sa presidente down to barangay Kagawad. Hindi kamo magplopanago na tapos eleksyon. Tapos kung naghahanang eleksyon dahil yung butwa nga daw nagkala doon na lubong nga bus tubig pala tuig. Action Firing Line. Pero dali gid lang. Online sa Firing Line. Kaya ari sa aton sininga linya si Madam Monadia Hardin, Board of Directors ng Bacolod City Water District. Ma'am, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Hello, good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati sa imong mga programa. Salamat gid ma'am. I guess nga last night may ideya ka na sining pagbasura sang mungsyon ninyo against sining mga empleyado da. Ano ang tikang himuon sang masiwa angot sining desisyon against sang CSC, ma'am? Okay, so na-inform kita nga na-deny ang aton nga motion for reconsideration kag as a part niya sa aton nga board of directors aton ginarespeto ang desisyon ng Civil Service Commission. Although kung pamangkoton mo ako, Action Brian, kung ano ang next step sang aton nga board, wala pa man kami ka-meet, no? Kahit isang daw kabina, talang no na balaan na may amo sila nga resolution ang Civil Service Commission. The most that we could do is syempre amon anay na pangayuan ang legal opinion sa ating statutory council, which is the Office of the Government Corporate Council. No, daw parehas mo na pala sa aton nga normal lang nga hindi ka man sabi mo tikang minsan santo nga hindi ka makakonsulta sa imo nga abogado. I'm sorry, ma'am. Wala pa? I'm sorry, ma'am. OGCC ang silingon mo, ma'am, no? Office of the Government Corporate Council. Kaya amo na sila ang aton nga statutory council sa ng Water District. So until why pasang opinion nga ipagawa si OGCC, so ang ini nga mga empleyado hindi lang gid ini sila anay makabalik sa trabaho despite sang mando sang CSC, ma'am. Damo nang silingon. Most probably kay may ara pa man kita nga mga legal remedies sa layi. So, yes, depende pa sa aton nga legal counsel kung ano man ang ilang legal opinion na legal advice sa aton. Kasi hindi man kita abogado sa nandira nga board of directors. Ma'am, mamangkot lang ko liwat, mga pila na lang gini sila kay nagligad may 60, may 59. Subo mga pila na lang gini sila, ma'am. So
far do 50 na lang na sila natilin kay 50. ang doon na sila kabilog nag-avail sa early retirement package Okay. sang Prime Water. Oo, so do 50 na lang na sila. 50 na lang ni sila gali, ano? Oo, sige. So far, amo pumalang na makuha naton information sa imo. Importante nga nakabati sila, pero ma'am, anong gusto mo ipalabot sa ila tonight? Although nga may ideya ko nga sa nagliligad pala nga ginaplastar pa lang si Basiwa Prime Water, may mga offers na ginman kamo sa ila, ma'am. Galing amo na nagkalinabo subong. Tonight, anong gusto mo palabot sa ila, ma'am? So far ako Action Brian, ang stand sa aton nga board of directors is we will respetuhon pa kung ano ang ginhambal sa layi sa aton, exhausting the remedies. So kung ano ang ginhambal sa aton na respetuhon, kay iyan na iya kaya layi. Hello, ma'am. Hello? Okay, sige. Ma'am, ulayhon ko na lang ni gamay I don't know kung may ideya ka. May ara na si Prime Water nga ipatuman nga 12% nga VAT sa balayran sang tubig ta next month. How true is that, ma'am? Yes. As far as our joint venture agreement is concerned, no, ang first month sang 12% VAT in-absorb ina ni Prime Water. Okay. So wala sila nagdugang sa 12%. So after the first year, kay November 13 ka nag-start sa aton ni joint venture agreement, maga-impusar sang 12% VAT. So ina nga VAT, hindi niya mag-addo sa Prime or sa Basiwa, mag-addo ina sa gobyerno. Okay, so sininga bulan na, mga sininga bulan November nga bills naton start. Yes, after November 13. Okay, so may ang kamo dira ma'am, wagi kamo ya galing kiti yan ka gobyerno mo, no? Way ta mahimo dira gininponer may layi gidina mo, no? So ang bills naton ni lauman sa mga konsumidor masaka-saka ginigali, ma'am. By 12%, pero makadto sa aton nga gobyerno. Na basically mandated ina sa mga private na mga companies. Ay, gani ba na, no? So, madugang-dugang gining balayran tagid ni gali. Dako-dako na. But at least we will be helping the government. Yes, correct na, no? Amo na, salamat ma'am gindungagan mga information ko. Sining 12 VAT. Ma'am, anyways, kumusta subong si Prime Water, ma'am, sa pag-monitor sang ninyo dira nga bilang ang inyong papel subong monitoring sa ila sining operation? Yeah, so far, Prime Water is doing their part sa ato ni joint venture agreement. Medyo wala talang nakita, pero sa kadamo, nagitang himo ni Prime, including na sa pag-ilis ang ato nga mga pipes na duway-dugay na din, especially mga asbestos, sa mga pipes na pang-isla na ni Prime Water. So, they are doing their part based sa ato ni joint venture agreement. So, doon hindi tabing mabagsagan subong kay mga isa pa man lang katuig, pero expect nga kami wala kami pabayaan. So is Prime Water in doing their part. Amo na ni gurong ilang pag ining medyo may pamuho sila sa mga dala na subong, ma'am. Prime Water na ni ma'am, no? Yes, actually ang mga pipes naton, yung mga daan, hindi na pang island, binibila kay 1970s pa hindi nga mga pipes, no? So ang ako nga ginambal gani, ang before sila mag-umpisa, medyo masakito na si Basiwa and they're starting the healing process. Gani ba, no? So gina-expect naton nga by next year siguro mamat-amat tananing madula ang tsokolate nga tubig kung kaisa. I'm sorry, ma'am. Oo. Pero mas maka-explain maayo sa atin si Prime Water kanang ilang technical team. Although part of it is gina-repair nila ang ating mga pipes. So may disturbance with man na papatsagan ng aton ng mga konsumidores. Pero eventually, ang long-term benepisyo ang mahatag natin sa aton ng mga konsumidores. Ang aton malang ginalauman di kundi ang kontrata subong 25 years na, ma'am, no? Ang contract, no? Yes. So kabay pa by next year magnami na gid ang iya sining tubod abi or naming iyang resulta. Hindi ta na pagpaabuton Prime Water, hindi nyo man pagpaabuta sa 25 years nga dito kami makatilaw sang 24/7 nga tubig. Hindi siguro kay may ara kita yang
may term na May sila term. yan sa ating joint venture agreement Okay. na basta mo sini nga malabot nga tinuig Mm. amo man ni ang ilang nga himuon. So, I'll rest assured nga ginabantayan man sila sang basiwa. Saligi kami sa inyo da nga mga board of directors, mama. Kamo na lang bahala da kay ti kami nga konsumidor. Gahulat talaga kami nga may tubig matubod, ma'am. Thank you, good ma'am. Mhm. Sige, okay, good. Action, Brian, and thank you man din sa sininga opportunity. Salamat sa serbisyo. Mayong gabi, mabuhay ka, ma'am. God bless. Mayong gabi. Sige, ma'am. Action Firing Line. Okay, si Board of Director, hindi dayon maka-akto nga sundo nila si CSC or Civil Service Commission. Mangayo pa sila sa opinion dito sa Office of the Government Corporate Council, which is amo nang naga-govern sa mga ginatawag naton gahatag sang mga ideyas. Kung ini sila balati, sige, oo, pabalikan nyo sila o kung hindi, aside from CSC, may ara ta ang gobyerno muna mo, no? Sige, hulat-hulaton tani kiti proseso iniila mo, legal nga pamaagi na iya sang kwan, sang basiwa. Ang problema di sa Pilipinas, ang aton abi nga justice, abi kay pwede kaya ka motion, appeal, hasta nga ang nag-file sang kaso, mapatay na lang ang kaso niya pending gihapon. Action Firing Line. Oo, amo na din sa Pilipinas, daw wala daw ka long term giblayaw sang pahanunot kag mga remedies bla. Kag igo mo masapuan ang mga akusado kag ang ginakusar nadula na sa kalibutan ang kaso ara pending gihapon sa korte kiti motion. Action Firing Line. Amo na ang aton nga justice system ya sa pungsod Pilipinas. Daw ginatagaan gibla tsansang isa kag isa. Pero ato kakulugmat aksyonan 12% ga VAT ipatuma na sa masunod nga mga bulan sang nasambit nga si Prime Water. Action Firing Line. Hambal ni Madam Monadia Harden din makadto nga sa SLL Ray ang 12 VAT percent sa gobyerno. Jeff Jan kabati kada basta way ka kabalos na. Action Firing Line. Amo na ang 12% nga VAT nga ginaproyekto sang gobyerno kuntani sa aton. That's why nga may rason kita nga pangtumbuyon ang mga elected officials kung ikurap man lang nila ini kag hindi iproyekto sa tao. I hope nga nasulod mo na Jeff Jan Gustilo sa kukuti mo da. Action Firing Line. Ariyo, tumarka sang Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ana Sinoro, mayong yuhomya. Si Calvo. Amalya Rolet Toriano Vilande Malya. Masagod na lang kuyas bubon kag Bombaya. Wala pa VAT 12%. Gani. Mayara ka na bomba. Kalbs pa sugpo na ako na be. 42 no? 40 ya. 12%, no? Dason adlaw pa explicar ta na bla sa ila sining kwanda. Ilang nga tao da. Dennis Richard Timoroma, ang namin ko pa explicar 12% nga VAT dito sa Prime Water na, ha? Dapat tandaan ta hindi si BBM ang tagiya sang kolor pula. Kag hindi man si Lene kapag nag-iya sa iya kolor nga yellow, hindi na iya ang kolor magkaaway ang tuod nga magkaaway ang taho man lang mismo nga waay respeto sa isa kag isa ang mga kulor nga mga ina amon iya hatag kolor sa aton matahom nga palibot. Pero subong gina big deal ya. Hay nako, good evening. Edson Bularon, Villa Estefania Phase 2. Sa Noayhan maging 24/7 ang supply ka tubig. Katingalahan para sa dira Sir Edson kay ang tangkida ara lang sa ulunahan da pero ang tubig do hindi 24/7 pero kulo kaloyan mada sa akon daw may tubo da. Ana Sinoro, si Boss Fred Sapa sa accounting and finance. Anong boss niya siniman? Lilia Taton pa sa tubig nga daw chocolate. Te makon mo na. Good evening, Guro. Ang anak ng boss ko sa Central Carlota. Okay, sige.
Mga komersyal ko na ya. Mabalik lang ko dugay ha. Alas 8:34. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na nag-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time, no, si Puli Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution, so nagdamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan
Matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway dito sa sinatawag ng fake news blog because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people,
Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Bala ang tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga bahala kamo da Aksyon Brian, mapierdi man o kon madaog robrido siya man gyapon amon butuhon. Tigna respeto tana. Kag ako diyaway kuya sang may gintumo di nga kontra ko si Lini amo lang ang klaruhon ko ginmuno ko lang nga naginuwa na sila kay lapit ng eleksyon. Ti si Lini ang natabuan ni kagina. Oo, kuway ka nakasunod sa ako na lingkaina, wala gid ko may ginhambal nga against ko kay Lini. Kag may nagmuno di hambal niya 2018 ari di si Lini nag-guest pa sa amon sa hotel at thank you. Hindi ko na madumduman. Thank you gid. Action firing line. Ari pag isambal niya. Action Bry, insakto na imo kay akon si Lini man ako na. Rebecca Gikira sa barangay Bagaas. Ako ya Action Bry, mapierde si Manny Pacquiao. Pacquiao ako gyapon ginahikayan nila si Pacquiao, si Manny. Ang pamangkot ko ano ang nahimo sang may mga alam da kon amo na ang liligad nga mga presidente mango man kay ang manggaranon gadugang pagid ang ilang manggaranon ang pigado nagaimol pagid. Okay. Action firing line. Duay gid nimunuhan di si General Batuhaw nano. Action Brian mayong gabi insakto kagid mga politiko kadumdom na sa Negros kay election time na. Abi nila madaog pa sila ilabi na gid mga senador nga tatak kalamay, grabe pagsaka sa abuno, wala sila kuhaon na muto sa mga planters sa Negros na. Action firing line. Action Brian kay Lini gid kami sobra na kakapoy na kun iban amo man Japon. Ambal ko gani kay na kung nagapamati na nang nagakomento di siling ko tistingan ta naman bayi, try nyo. Action firing line.
Good evening, Sumbray. Monitor gid kami permidi sa Cambaros Jutay Zairenia San Tinor. Salamat gid, no? Action Bray, good evening. Please lang kay Kapitan Jervy Advincula sa Barangay 2 La Carlota may footwalk na rusdak sa ginpatukod. Please lang aksyonan tani dala kampanya eleksyon. Action firing line. Si Bato de la Rosa pa huya-huya lang na iya purya gaba. Oh, ato kigang kaging karon sang nagaapin di sa kuano. Ari pagid din atong isa. Dali na gid action nem sa may ginapangita ko din. Ako ya action Bray. Okay, dali gid lang. May gabi. Nadugla na ding text ng isang hambal niya nga ano tumat. Hindi ko pagkontrahon si Lenny. Ako ya Marcos pa rin kay isang una panahon during Marcos ang okay na basa ko na kayo. Firing line. Dali lang. Hindi Brian, hindi ka mangutos daw ka klaro na kontra mo gid si Lenny. Ara ka sa radio dapat neutral ka migs. Way ko ga pangutos iya basi ikaw ga ugta sa Firing line. Way ko kontra bisan isa sa ila na kay bisan sino magdaog da presidente tana. So batunon tana sila tanan-tanan. Ang aton lang bulubutwa man sila may kampanya man o kunwaya. Wala nang ginaayo ta. Suliton tanang wala gid ko ga kontra kay Lenny Basi na misinterpret nyo lang ang hambal ko pantumbuyon ta sila. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sinulinda Auditor Lapos Aguirre Araman, God bless. Lily King, good evening Sumbray. Star May of Minnesota, Jinky de Lagdon of Arizona, greetings from London, thank you. Leonard Untal, good evening Sumbray. Tamiyaw ko family Untal kag si Scar nga gainom-inom di subong sa barangay 7 sa Magallaon from Leonard Untal. Michelle Sayo Girimoy or Himiroy rather, may gabi. Romila Ocalinas, good evening so Brian, pwede pa makapadala entry sa SAP sang Action Radio kay ang number na ginagamit ko sa entry ko sa SIM block kanugol bla o padala lang ma'am, padala lang ha, padala lang da. Sige, why na, okay, ang idalagin kay mangukay kadi kay do may ari di kay ina nga wala ko ginabasa mo, may ari di kay ina ko nga way ko gid malabot kay kadamo no sang mensahe no. Dali gid lang dali lang gid kay di na to siya nagkadto di man. Arya do na dula siya no. Pasensya gid sa ibang hindi ko mabasahan ha kay ari na. Si Connie Lapara nagsumbray Tamiyaw family Laparan na Banyego kag Isparisya. Ang gatamyaw Connie Laparan sa Pandanon DSB, stay safe and God bless. Veronica Santillan Manukan Araman o Malumina. Si Rolly Toriano ngayon Pascuaho ba akong tagaan mo da. Christine Minyes Villalubos din oy si Sir Veronica Santillan Manukan. Okay, sige. Okay, ang iban din nabasa ko na ni Ariel. Si Nanay Virgie Olpinda Sumbray, good evening. Shout out lang si Lynn Holmes kag sa Olpinda family Kanturay si Palay gapamati sila na Action Bray, stay safe and God bless. Salamat. Risa Triza Mamilia Piliado. Salamat gid. Elvira Hilogo, good evening Sumbray, watching live from Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Lee Gay Villares Achivar, good evening Brian, gamonitor gid Ramon and Lucy Achivar, Santalok, Bago City. Rona Rihida Traba, naga-monitor man si Daddy Hines. Thank you gid. Upod kay sweetheart niya kuno na Daddy Hines. Jenilen Bandoha, good evening Brian, keep safe. God bless you, watching live from FB from Quezon City. Elizabeth Malaka Gamala, happy Negros Day to all the Grenses. Keep safe on the rainy day. God bless and more power to our. Dad, sabi reaction bray, correct ka reaction bray. Wala man kita gina sapak. Okay, sige, nabasa ko na kaina. Alright, Alfredo Isiha. Okay. Si Louis Alda Senior, naga-monitor man. Sige. Doon nabasa ko naman ang iba, no?
Arnel Carmona, idol sakto gid kadto lang di kay eleksyon Sabad. Okay, nabasa ko na kay na. Melvin Piñafiel, Annalyn Abanto Balanggoy. Good evening, so Brian, monitor lang kami ni Barangay Carolan. Jody Florentino, good evening, so Brian, watching live from China. Okay, nabasa ko na, right? Sige, si Ricky Soriano Araman, naga-monitor sa Maaw, Hacienda Lourdes, Laney Langkua. Okay, gina sir Pag gusto gid kamo ya pili kung sino inyo, no? Why gid problema da? Sige. Alright. Mga driver. Good evening, Sobray. Kami din nga mga driver. Ang butuhon namon si Manny Pacquiao kay maayos na sa boxing. Nonoy Manggubat. Si Nonoy Manggubat ay ang balya si Manny Pacquiao kay boxing. Basahon ta na karon. Ma-relax na ko kadali 8:55. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampilikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sabisan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na italangan Malasing pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala. The Philippine Standard Time, last 9:03. This time check. Action firing line. Gina-endorso ko man sa inyo mag-aksyon ang
Puwerte man to nga balita, itong ginlabo niya magutod yan, no? May diferensya sa huna-huna. Ti subong, ginpabulong to siya, pero ara subong ginatinir sa pamilya nila. Puwerte, no? Halalong gid. Action Firing Line. D3, Bayo Makaksyon. Firing Line. Sige, pabasan tang iban nga mga balita, mga kaksyon, nami to balita reaksyon Eden, tani mo sa Kapitulyo, bla. Kung nga, hindi pabor si Governor Eugenio Bonglacson nga hatagan sang show cause order ang mga LGU nga wala nagahatag sang ginatawag naton na mga consistent dapat nga report sang vaccination program. Action Firing Line. Pabasan ta, no? Basta, ini nga bayan dulo sa aton sa Why nakita oras standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nga pasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mga yapon nga istasyon kag oras una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,